Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Sobra 500 na evacuate bangod sa encounter. Isa ka soldado pilason. Family driver nakaluwas gikan sa ambush. Shoreline sang 4th District kinabatayan bangod sang ASF cases sa Guimaras. Alkalde sa Binalbaga nagpatag nga wala sang bayad magkato sa Hermit Mountain sa barangay Biao. Kag sa good vibes, ido nga na-trap sa sapa, gin-rescue sa mga bumbero. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Binalbagan Mayor Alejandro Mirasol ang nagpagwa sang public advisory nga nagasiling nga wala sa nga bayad magpadulong sa Hermit Mountain sa barangay Biao matapos nagwa ang report nga may nagapanukot padulong sa lugar. Ginpost ni Mayor Mirasol ang screenshot sang reklamo sa isa ka netizen nga ginpabayad sang 150 pesos ang iya kaupdanan sa pagpadulong sa Hermit Mountain sa barangay Biao. Ginaayo lang sang ginsukot nga 50 pesos lang ang bayaran base sa post ng alkalde. Kasunod sini nagpagwa sang public advisory si Mayor Mirasol nga nagapahibalo sa publiko nga wala sang dapat nga bayaran magkadto sa popular karon nga tourist destination sang Banwa. Pathag sang alkalde, wala sang may gina-otorisa ang Banwa nga grupo o kun individual nga mangolekta sang entrance fee sa lugar. Gina-finalize pa sang LGU mga rules and regulation pati na ang mga resolution sa sitio Hermit. Bangod sang sementado na nga dalan padulong sa Hermit Mountain, gindagsa sa mga turista ang lugar. Ilabi na kun weekend, bangod nga puro kabukiran ang palibot sini. Kabahin ini sang tourism highway nga ginahimo sa DPWH padulong sa Bambi o kun Binadlan Waterfalls. Sa number 9, ginaprubahan na sa Konseho sa Bacolod City ang ginahinyo ni Mayor Abby Benitez nga makaloan sa may kapit sa 5 bilyones pesos para sa pila ka mga proyekto para sa syudad. Ang pagbakal sa duta para sa patio kag sanitary landfill pati na ang pagtukod sa legislative building sa likod sa Bacolod City Government Center kabahin sa mga priority projects sa Benitez administration. Gani kahapon ginaprubahan sa Sanggunian Panlungsod ang request ni Mayor Abby Benitez para sa authority to sign para mag-negotiate sang loan sa Development Bank of the Philippines. Hindi magdubo sa 5 bilyones pesos ang tuyo nga utangon sa syudad sa bangko. Pero sunod sa kay Councilor Al Victor Espino, gin-upgrade sa Department of Finance sa 5.7 billion pesos ang borrowing capacity sa syudad. Pinagi sa loan tuyo man sa syudad, kag mapasanyog ang government services pinagi sa computerization kag ang pagtukod sa iban pa nga mga socio-economic projects. Kung matigayon na ang pagnegosyar sa tunga sa alkalde kag DBP, magasabit siya sang detalye sa konseho upod sa paghingyo sa authority to sign para sa kontrata. Sa number 8, manukan vendors ang naghinyo nga kung pwede mapanubuan ang bulanan nga balayran sa utang sa syudad. Dako nga kabudlayan para sa katapos ang Manukan Vendors Brotherhood Association ang tig 25,000 pesos kada bulanan nga balayran nga utang pati na ang duga nga bulanan nga renta para sa ginadumala nga stall sa Manukan Country. Sa 14 ka mga stall owners nga may kapina 6.8 million pesos nga delinquent accounts, duha diri ang natalana pasiradaan bangod wala nakabayad sandig sa nakasugtan nga compromise agreement. Gani nagpadala na sila sang sulat kay Mayor Abby Benitez agud ihinyo nga maligwat ang napirmahan nila nga compromise agreement. Sunod kay David Montoya, ang pamuno sa asosasyon sa Manukan Vendors sa baylo nga 25,000 nagalaom sila nga mapanubo kun tani sa tig 10,000 pesos ng ilabulanan nga balayran sa utang. Natalana sila nga makigsapol kay Councilor Celia Flor may angot diri buwas sa hapon. Luyag man nila makasugilano ng alkalde may angot sa Public-Private Partnership Project nga ginaduso sang SM Group. Ginakahangawan sang stall owners nga kun matigayon ini sarang sila mawad-an sang palanga buhian.
Sa number 7, minor de edad nga nagabaligya sang shabu para pang therapy sang iyang utod, dakop sa bypass operation. Dakop kagabi ang 17 anyos ka lalaki matapos makuhaan sang sachet sa suspected shabu sa bypass operation sa Purok Bayabasan sa Barangay Bata sa Bacolod City. Arestado man ang tricycle driver nga si Ricky Britannico nga iya sini nga ginabaligyaan. 15 ka sachet ang suspected shabu ang nakuha sa ila nga nagabalor sang 34,000 pesos. Sunod sa kay Major Armelin Vargas, hepe sang Police Station 3, out of school youth ang suspect kag isa na katuig nga nagabaligya sang illegal nga droga agud mabuligan ang iya nga pamilya. Sunod sa suspect, naga-therapy ang iya nga mangod sa physical therapist kay nabudayan sa paggiho kag iya nga benta iya man ginarekta sa iya nga iloy. Natala na ini nga i-turn over sa Social Development Center sa Bacolod City. Sa number 6, PNP nagausisa kung may foul play sa kamatayon sang inmate sa sulod sang provincial jail. Ginausisa sa karon sa PNP kung may foul play sa kamatayon sang isa ka inmate sa sulod sa Negros Oriental Provincial Jail. Ang napatay amo si Warlito Calyao, 27 anyos. Siya ang may kaso angot sa illegal nga droga kag illegal possession of firearms. Nadiskubrihan kahapon sang kaagahon nga nakabitay sa sulod sang iya selda. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang rason sa paghikog ni Calyao. Ginpaidalo man sa post-mortem examination ng iya bangkay para mahibaluan kung bala may foul play sa iya nga kamatayon. Sa number 5, isa ka family driver na kaluwas gikan sa ambush sa Negros Oriental. Madamos ang igo sang bala ang likod kag bintana sa isa ka Kia Picanto matapos siya ginambush kagabi ang nagadala sini nga family driver sa barangay Lutaw sa Bacong Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, maparking na kuntani ang salakyan sa biktima nga si Mark Anthony Beniciro. Sa hinali na lang palukpan sa duha ka mga armado ang iya ginamaneho nga salakyan. 12 ka fired cartridge, 3 ka fired bullets kag isa ka deformed fired bullet ang na-recover sa area. Maswerte nga wala masamaran ang driver. Ginhibalo pa karon sa PNP kung ano ang motibo sa pag-ambush apang ilang ginatanaw nga posible may kaangtanan sa iya nga trabaho. Sila may impormasyon man angot sa report nga head sang small town lottery sa lugar, si Beniciro. Sa number 4, monitoring sa shoreline sakop sang 4th District ang labing ginatutukan karon sang African Swine Fever Task Force. Inisunod kay Dr. Placida Lemana, ang OIC Provincial Veterinarian, kasunod sang kaso sang ASF sa Guimaras. Sunod kay Lemana, maid-id ang monitoring nga ginapatigayon bangod nga may mga sakayan gikan sa area sang 4th District na nagabiyahe padulong Guimaras kag pabalik. Ang Buena Vista kag Hordan sa Guimaras ang may mga kaso sang ASF sang Disyembre pa. Samtang sa mga puerto sa Bacolod, naghagan-hagan naman gid ang pagbitbit sang ginadumilian nga pork kag pork meat products gikan sa isla sang Panay. Sunod kay Lemana, mahimo nga nakahibalo naman gid ang publiko sa ginadumilian nga mga produkto. Sa pihak nga bahin, nagdangat sa masobra 245,000 pesos ang halit nga natuga sa mabunok nga ulan sa nagligad nga semana sa mga kasapatan. Padayon ang panawagan sa Provincial Veterinarian nga halungan ang kasapatan labi na kung malain ang tiyempo para malikawan man ang ila nga pagmasakit. 24/7 kita sa aton nga pagbantay, no, especially sa shoreline naton diri sa District 4 kay ang Guimaras positive na siya. So we're happy nga sa barangay level pakadto sa LGU ara gid ang support kag ang aton stakeholders dira sa District 4 grabe gan ang support kay tungod dira sa District 4 dira gid halos commercial farms pigiri, no, ara ang dalagko nga pigiri sa District 4. So amon gina nga subong grabe ang tutok naton sa shoreline sa Sa number 3, designated areas italana para sa may kapin sa 1,000 ka mga sidewalk vendors na temporaryong madulaan sa palangabuhian.
Sa Enero 31, plano nga isaylo na sa syudad ang mga vendors sa guwa sa Libertad Market kag Burgos Public Market pasulod sa bago kaayo nga mga merkado. Ginsiling ni Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse sang konseho nga iditanan ang sarang ma-accommodate sa sulod sa merkado. Gani ginapaabot ang kapin sa 1,000 man nga mga vendors, kadamaan diri mga sidewalk vendors ang temporaryo nga mawad-an sa palangabuyan sa tiun nga ipatuman na sa syudad ang pag-regulate sa mga vendors kag pagpahalin sa ila sa mga kilid sang karsada nga wala gintalana para baligyaan. Ang mga sidewalk vendors sa Amelia kag Mercedes ang unang agin pagkakasang katapos ang City Legal Office Enforcement Unit. Gani nakigsapol na si Flor sa katapos ang Local Market Committee upod sa Bacolod Traffic Authority Office agud ma-identify ang mga dalan ilabi na sa downtown area nga pwede mahimo lugar para sa mga sidewalk vendors. Sa ginadihon nga vending ordinance, i-regulate man ang oras sa pagbaligya sa mga sidewalk vendors sa mga designated areas for vending. Kulang gid ang designated areas naton for vending, no? So grabe gid ang pag-sprout sang aton nga mga vendors, no? Because man siguro I think because man sang entrepreneurial spirit sang pumuluyo kag di kinahanglan gid ba nilang makanegosyo, no? Kay di during the pandemic ano bala kapiot sang aton nga sitwasyon, no? So malipay man kita nga ang pumuluyo mismo may ara sila nga activity, no? Economic activity nga makabulig ban sa syudad. Unfortunately amo na galing ining areas naton kinanglan at ara sila sa streets, no? Kay ti hindi man sila makasarang sang rental sang vending sa spaces nga mga private. Sa number 2, isa ka 74 anyos nga lolo gikan sa Patag sa Silay ang napatay bangod sang kolera. Sunod sa Provincial Health Office, siya ang pinakauna nga kaso sang kolera kag pinakauna man nga fatality sa tuig 2023. Sa kabilugan, sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, kung ilakip ang kaso sang 2022, ika-4 na siya nga napatay bangod sang kolera sa probinsya. Ikaduha naman siya nga kolera fatality sang Silay. Enero 12 siya na-admit sa ospital kag nagtaliwan pagka Enero 13. Sunod kay Tumimbang, high risk ang amo nga pasyente ka mahimo rason nga wala niya nalampuwasan ini. Ginpatuma na ang water sampling sunod sa PHO. Padayon man ang pagpangusisa sa PHO sa iban pagid nga kaso sang diarrheal disease sa lugar. Sa 2022, may ginreport man nga tig-isa ka cholera death ang Ibi Magalona kag Murcia. In-identify ta nga daan ng water source. Tikot sa Patag sila kanawabla. Though kalayo naman sila, more na siya daw mountainous area na siya, no? So ginatanaw pa, but definitely ipadala ta man gyapon ng water kay way man tayo ways and means to identify sang cholera sa food. Amo na siyang problema ta. Then again, but nag-positive siya. So that means nga nag-severely dehydrated na siya pag-abot sa ospital. Considering sang age siya nga 74, senior na ni siya, high risk na ni siya nga daan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Masobra sa 500 ka mga individual ang ipang-evacuate bangod sa natabo nga encounter sa boundary sang Banwa sang Kawayan kag Sipalay City. Isa naman ka soldado ang gid-report nga pilason. Iyara sa 530 tanan ka mga persona ang nag-evacuate sa kahapon matapos magluntang ng encounter sa tunga sang 15th Infantry Battalion sa Philippine Army kag New People's Army sa boundary sa Barangay Kamalandaan kag Baklaw sa Banwa sang Kawayan kag sa Purok Malipayon, Barangay San Jose sa Sipalay City. Kumalin sa kagabi, ang lokal nga panguluan sa Sipalay ay nagapakaon sa mga masobra 100 ka mga pamilya nga nagbiya sa ilang mga puloy-an bangod sa binayluhan na isang lupok sa tunga sang puwersa sa gobyerno kag NPA. Gid pa kamayo sa barangay nga ipa-evacuate na lang ang mga pumuluyo sa lugar para likaw sa peligro. Suspendido man ang klase sa Binulig Elementary School, Hill Montilla National High School, Binulig Extension, kag Omas Integrated School bangod sang encounter. Ang CSWDO kag ang 15th IB ang nagapatigayon sang stress debriefing sa mga evacuees. Sunod sa kay Brigadier General Leonardo Peña, commander sang 302nd Infantry Brigade, may isa ka soldado sa 15th IB nga nasamaran sa encounter.
Una nga nakaenkwentro sang ilang tropa ang 5 ka NPA nga nagresulta sa tiniruhay. Kag may dugang pagiga 20 ka mga rebelde pa ang ilang nga nasugatan. Sang hapon, may natabo pagid nga encounter nga amo naman ang nangin basihan sa pag-evacuate sa mga residente. Ginaulat anay ang assessment sang Philippine Army antes pabalikon ang mga evacuees sa ilang mga puloy-an. Sa Good Vibes, hindi lang nagakasunog nga puloy-an o kung tawo ang ilang nga ginaluwas. Isa ka ido nga na-trap sa sapa ang tigayon na rescue sang mga bumbero. May report si Romeo Sobaldo. Ginpost ang Back Project PH ang ininga video sang Martes nagapangayo sang tabang sa kung sino man ang makarescue sang ido nga na-trap sa may sapa. Ang ginakakulbaan nga hinali magsaka ang tubig sa sapa base malumos ang ido. Sa amuman nga adlaw nakabaton sa tawag ang Bureau of Fire Protection, Lopez Haina Substation, gikan sa isa ka concerned citizen nga nagaayo nga kung pwede sila ang mag-rescue sa ido. Ginkantuan ini sang team nanday SFO2 Mark Stephen Trajeras, kaupo dyan day FO2 Alvin Paksyal, FO2 Jeffrey Azuro, kag FO1 Rick Bautista. Ilan na abta ng ido sa may sapa sa kilid ng Chinese Temple sa may Nara Extension sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Ang iya itsura is basa tapos do stress sa balak. Stress na Do katama. pila nakadlaw nga way nakakaon. Oo. Do hadlock siya nga palapitan. Oo. Tapos maganda ng do kaluluoy gid sa itsura. Nga nangayo ko bulig sa upod kung magkukain ko bi tinapay pagkaon. Mo to ginabuyan ko siya again anta tutoy. Nagpalapit siya. Ginpet ko sa dayon mo to nga okay sa Nagsalig mo sa simo. Tigayo nga nakuha ang ido kag dadala sa fire station. Diri sa temporaryo nga ginbutang samtang ginahulat nga kuwaon sa tag-iya kay man mayara ini sang collar. Pero pagkasunod nga adlaw, nadula ang ido. Nautod niya iya siningalish, pinagi sa pagkagat sini. Plan was, tani ang plano kita ni. i-post sa Facebook page para makita mo lang ang owner. Kagin pabalo man namon ay ngari lang ito in good hands. Oo. Pagka next day kagahon, pag-check sang upod gaway na. Utod Muna na yung utod. Ginpangitain ni nila pero napaslawan sila. Nagalaom na lang sila sa karon nga kung sino man ang nakakita o kung nakasapupo sa ido nga mahimo alagaan ini o kung pangitaan sa pamaagi nga mabalik sa tag-iya. Posible nagapangita sa pamaagi ang ido para makabalik sa iya nga amo. Barb ka namin, kayo mga bumpero, tayo hindi nagalimitado ila trabaho no, sa sunog. Subong tag-rescue pag sa mga kasapatan. Tanan nga po, sarang nila ruming ma-rescue, ilagi dyan gina-rescue. Nagkabay pa makita ang ido nga missing. Kaaga mo ito mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.